Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pagtuon kag pag-review sa aton eskwela sabatika, leksyon naton sa eskwela sabatika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church, diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental. Ako ang inyong host, si Pastor Luisito Tomado, kag sa sini nga adlaw ang akon nga co-host, mga kauturan wala sang liwan, ang aton nga church pastor diri sa CPAC Church, si Pastor Francis Duroy. Pastor, mayong aga sa imo. Mayong aga, Pastor. Kag mga kauturan aton sa hindi pa kita pastor magbasa sang aton nga sadsaran nga teksto. Aton anay itamyawon ang aton mga kauturan diri sa Negros Occidental Conference, sa aton nga kaiping mission, ang Negros Oriental Secure Mission, aton mga kauturan kag mga kaabyanan dira sa West Visayan Conference sa Isla sang Panay kag Guimaras, sa aton mga kauturan sa Southern Mindanao Mission Pastor. Labi na gid ang aton mga kauturan dira sa General Santos nga nagapamati sini kada Sabado sa Hope Radio General Santos, kag subong man sa Marbel City dira sa South Cotabato. Kag ang aton mga kauturan sa bilog nga kalibutan nga nagapadayon sa pagsunod sining aton nga simple apang importante nga pag-review sa aton nga leksyon sa kada semana. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton tanan. Pastor, aton na basahon ang aton nga teksto nga makita sa Bugna 17 kanami sang ginhambal sang aton nga balaan kasulatan, 17 bersikulo 5 sang bugna nga nagasiling, kag sa iya agtang nasulat ang ngalan nga tinago, Babilonia nga dako, iloy sang mga makihilawason, kag sang mga kangilaran sang duta. Ang Dios magapakamayo sa aton leksyon, aton sadsaran nga teksto sa sining nga semana. Aton pangabayon si Pastor Duroy sa pagduko sa aton mga ulo. Amay naman nalangit noon, salamat sining tion nga makatuon naman kami liwat sa imong mga pulong nanungod sa kahingapsan nga mga tabo sining kalibutan. Amay among na batyagan nga kung wala ikaw wala kami sarang mahimo, apang salamat sa imong saad ikaw magaupod sa imong katawhan. Kaya Ginoo kabay pa nga amon gid mahangpan ini nga leksyon Ginoo agud kami makapahat sa iban, kag kami tanan Ginoo maaman sa malapit nga pagkari kag ining mga mahitabo sa amon nga mga panag-on subong. Sa matamis ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ari na kita mga kauturan sa leksyon 12. Isa sa mga importante nga mga punto sa sining aton nga trimestre. Mga kauturan ang aton leksyon, Babylonia kag ang Armageddon. Armageddon. Babylon and Armageddon. May ang sa hindi pa kita pastor, aton dapat i-emphasize nga ini nga mga term are daw masiling naton nga daw mga symbolical or mga images lang, mga laragway lang sang mga labi na gid sang aton mga palaabuton nga mga sitwasyon. Labi na gid mga kauturan nga duwa ni pastor mo ka mga syudad sa Biblia, labi na gid sa bugna, ang Jerusalem kag ang Babylonia. Ang Jerusalem gina-consider as the city of God, ang syudad sang Dios. Pero on the other side, ang Babylonia is a city of confusion, where ang dragon si Satanas amo ang gapanag-iya sina. So aton amo na ang aton matun-an mga kauturan sa sining nga semana. So ang isa pagid sa aton matun-an nga whether inibala ang Armageddon o kon ang Mount Megiddo is a real place o kon symbolical, kag ang Babylonia mga kauturan
nga ano bala ini ang iyang kahulugan. That's why amo na ang aton nga mga palananawon kag ang aton nga tun-an sa sini nga semana. Yep. Pastor, yes. Si Pastor Duroy mga kauturan, diri aton nga maestro sa sipak, labi na gid sining aton Daniel and Revelation. So, daw madalom-dalom ni ang iya mga kauturan nga mga natun-an sa labi na sining aton mga prophecy sa Daniel kag sa Revelation. Pastor, ano ang Armageddon? Ano ni ang term nga Armageddon? Sa aton hibaluan, Pastor, nga suno sa balang kasulatan nga ining Armageddon or Armageddon in English, halin siya sa pinunan nga Hebrew nga Har Magidon. Or ang Har, bukid. Har, mountain na siya sa Hebrew. So, in English, kung hubaro natin sa English, Mountain of Megiddo. Megiddo. So, may real gid, Pastor, nga Mount Megiddo or Mountain of Megiddo? Wala, Pastor. Actually, pero sa lapit dira sa plain of Megiddo, or sa dira nga lugar sa Megiddo, dira lapit ang Mount Carmel. Mount Carmel. Ang amo na nga aton leksyon nga makuha karon. Yeah. So may gamay nga similarity. Ini ang Mount Megiddo kag ang Mount Carmel nga where Ahab and Elijah meet kag may konfrontasi sila. May royal battle nga na itabo. Yes. Sa aton nga Sunday nga leksyon mga kauturan, the wine of her wrath. Ang bino sang iyang kasingkal. Yes. Sa Revelation mga kauturan, sa Sunday natong eleksyon, kaanom diri ka bisis ginmensionar ang word Babylon. Na sa aton pa kung kapila na tawgon ang imong ngalan, Pastor, sa imong nga iloy o kung sa imong nga amay, may importante na nga minsay. May importante nga punto kag importante nga sugo. Yeah. So ang Babylon na mentionar several times, 6 times sa aton nga leksyon, labi na gid sa Sunday, sa Revelation 14, Revelation 16, 17, 18 and on. Kaanom gid ka bises. Yes. Sa aton nga natun-an sang ligad nga mga sinimana, kay balo kita, Pastor, nga ang Babylon means confusion. Ang ng confusion, pagpatalang. Kung sa Cebuano, pagpahisalaag, og kagamo. Yeah. Nga murag wala ka na sing kalibog. Pagpalibog nan. Nga. So, amo na ang kahulugan sang Babylon is city of confusion. Nga daw wala kagid sang sakto nga direction. Whereas ang Jerusalem, the tale of two cities, Jerusalem versus Babylon, nga ang Jerusalem niya is a city of God where righteousness reigns, and then isa lang ang aton Dios kag dira maga-istar kita sa wala na sing katapusan. Whereas the present world is Babylon, mga kauturan, nga we are being confused kag isa, Pastor, nga sa aton daan ni hambalon nga ini nga Babylon definitely will fall. Sa aton nga Tuesday kag sa Wednesday naton definitely will fall. Pero may isa ka punto pagid, mga kauturan, nga aton dapat i-insindihon nga ining babae nga amo ang mother of harlot, mother of sa mga mahigko nga mga ano ni nga mga doktrina kag mga pagtuluhan, Babylon. May wine, may bino ni, Pastor. Yes. Anong kahulugan sinang bino, Pastor? So bino, okay. So ato nakita, mga kauturan, nga ining bino makita nato sa Revelation nga nagasimbolo ini sa iyang mga pagtudlo o nga mga sala nga mga pagtuluhan, sala nga mga doktrina kag di ba ginagasiling diri sa Revelation 14, for example, Revelation 16 nga ginainom ini
sa mga hari sang kalibutan. So sa mga nations, kay ang hari nagrepresent sa mga nations, sa mga pungsod, di ba pastor? Ang mga dalagko ni sila mga tao. But silingon na intuan giniya na daw naglapta gid bala pastor ang iyang sala nga mga doktrina kag pagtuluhan kag mga hindi iya sa Ginoo nga mga paginawi sa bilogid nga kalibutan. So amo na ang butsilingon sa bino sa iyang kasingkap. Kasi nga ang iyang doktrina, ang iyang pagtudlo, amo na ang bino. Pagpatalang Pagpatalang. Amo na ang iyang doktrina, amo na ang iyang mga sentimento nga napahubog niya ang tanan nga mga nasyon. Yeah. Mga kauturan, nag-mentionar kami kay na about the tale of two cities, Jerusalem kag Babylon. Of course, kay balo kita nga ang Jerusalem is capital of Judea. Ara the capital of Israel. Ara sa may Middle East. Yeah. Ang Babylon, mga kauturan, I do not know, but si Pedro, pastor, nag-mention nga referring, nag-greeting siya, siling niya, ng mga kauturan dira sa iglesia sang Babylon. Na sa 1 Peter 5 verse 13. Nga ang iya gina-refer gali ang mga kauturan sa iglesia sang Roma. So I do not know whether it was just coincidental nga na-mention ni Pedro nga ang Babylon gina-refer niya ang iya ginatumod amo ang Roma. Yeah. At least amo na makaturan ang aton mga kwan. Wala kami gasiling amo gina siya, but ang Biblia naghambal nga si Pedro nag-greet sa mga kauturan sa Babylonia. Ang gina-refer niya, ginami niya ang mga kauturan dira sa iglesia sang Roma. Sa aton nga Monday na sa akon ginambal kay na Babylon is fallen. Ang kanami mga kauturan kay sa subong yang panahon pa, we are being told nga in the end Babylon will fall. Yeah. Amo na blas ang gamay pa ko pastor, hindi gid ko malipat sinabalang term nga ginagamit nila. China will win. In the end China will win. Kanami sina nga mga pirmi na gina-emphasize ang akon nga tatay nga sila niya maabot gid ang panahon nga ang term not necessarily nga ang China, but at least idiomatic expression nga one day you will win. Na subong niya, this is not just idiomatic expression, but definitely written, nasulat gid sa libro sang bugna nga ang Babylonia matangtang gid, maperde gid, and that Jerusalem will win. Yeah, pastor. So ang balaan na kasalaton pastor kapina especially sa Revelation, nagakuha siya sa mga laragway pastor singin siling mo halin gid sa daan nga katipan. Oo. Kag ang Babylon abi sa Old Testament, like sa panahon ni Daniel, panahon sa makita nato sa Kings, amo ni ang kaaway gid sa katawhan sa Ginoo nga nagasalakay, nagapaantos kay nagabihag. Yep. Oo. Sa gali ato nang nahibaluan. So amo man ni may ito kato siya pastor, it's just a continuation, no? Ang padayon lang to siya sa end time nga Babylon. Yep. Kaysa una to sa Old Testament amo tong nasa Iraq panahon ni Nebuchadnezzar. Yep. Pero subong this is a type of the same power. Yep. Nga it is a religious power, religyoso siya, kag it is a political power nga hingabot sa mga katawhan sa Ginoo. Yeah. Kagang isa pagid pastor nga makuha naton sa aton leksyon about Babylon is that posible nga ang Babylon magalabot gid sa iyang pinakamataas nga pag-influensya sa kalibutan. Correct. Yeah. Nga damo gid ang iyang nga madala. Nga she will be successful sa iyang crusade, sa pagdala kag sa pag-confuse sa mga katawhan. But ang kanami lang kay definitely, even though magdaog na siya sa kamo ng mga kadalagan, but in the end she will fall. Mahulog gid siya, maperde gid siya. Amo na ang assurance kagang aton hope, kagang aton nga pagsandig sa kamaturan nga
bisan tuod nga ginalasak-lasakan lang kita subong, ginaperde-perde kita subong, ginadaog-daog kita subong, but in the end, ang Babylon will definitely fall down. Yeah. Bangon pastor kay kaangay nga gin-judge sa Ginoo ang Babylon in the Old Testament times, ini mang end time Babylon, makaago man siya sang paghukom sa Ginoo. Yep. Kag siling sa Revelation, mabaton niyang paghukom. So at the point nga daw madaog na siya pastor kay makontrol niya ang kalibutan sa pag daw iya bala nga tipunon ang kalibutan agud nga iya nga atakihon ang katawan sa Ginoo, that would be his fall. Her fall. Nga at the height nga daw maper daw sine man pastor da drama bala. Nga sa panahon nga daw ang important karakter daw patyo na lang nga igo na lang gid ipit kon ang gato sa pusel dugay-dugay may natumbas siya kay ginpusel magalis siya sa isa. So na save ang important karakter, and that's the drama. Exactly, pastor. That's the drama. Exactly. Nga, at the height nga ara ka na sa corner, kagahulat ka na lang, gapiyong na lang sa imong mata matupa, pero ang kontra nimo wala na. Kay may rescue. Kay may rescue. Kaya amo na diri pastor makita nato nga the kings of the east no in Armageddon. None other than this is the second coming sa atong pagtuon pastor. Nga the kings of the east will come and rescue God's people. Yeah. Pastor Doroy, kindly tell us further ang Armageddon. It's an imagery. Yeah. So please tell our audience, atong mga listener, about sining Armageddon. Not necessarily nga hindi matanan ma-detail ginaton, but at least a bird's eye view of Armageddon. In fact, pastor, bisan pa sa mga ang mga secular bala ang mga wala gabasa sa Biblia, bisan pa ang mga tao sa kalibutan pastor nagpati sila aning nga may Armageddon. Kaso lang apang ang damo ning ilang mga pagtutuo kag ilang panghuna-huna kun ano ining Armageddon ang iban may sa Hollywood may sine may movie ni. May movie ng Armageddon nga isa ka planet. Nga nagsugata nubunggo sa kalibutan. Amo na Armageddon. Pero ang pagtuuhan sini, ang pag-interpret sini sa mga evangelicals na amo nga amo ni sa dako nga military battle didto sa Middle East. Kaya kung nakita nila subong naton sa news nga daw ang mga army bala diya nga magainaway daw gapati sila nga daw amo naguro ni ang sugod sa Armageddon or katumanan sa Armageddon. Apang hindi na amo may ara man sila nga ginabilib nga ang Third World War nga maabot is Armageddon. Isa man na sa mga belief kag mga theory. Kag ang classic nila pastor gikan sa Asia 200 million ka mga soldado nga mo attack sa Israel. So this is a military conflict. Pero sa Biblia pastor lain ang message actually. So sa lipot nga sabat pastor ining Armageddon hindi ni siya political or economic. But in the main sa kabilugan this is a religious battle between good and evil. Ato na namit lang mo pastor nga kaangay sa Old Testament Jerusalem kag Babylon ginasalakay sa Babylon ang Jerusalem kag ginuba niya ginsunog gani ang temple kag gindala mga tao sa Babylon. Sa end time naman parallel ni sa pastor no parallel it is the Babylon amoning tatlo bala kasapat pastor katong conglomeration nila against the New Jerusalem of God. So it is the cosmic final battle dili sa mga nasod sa Middle East but the final battle between God and His people and Satan and his followers. Kag isa pa gid pastor akong gi-mention kanina the tale of two cities. Kanami sa imong punto nga sa una nga istorya labi na gid sa panahon ni Daniel nga ang Jerusalem ginatake sa Babylon. Kag na fall nahulog ang Jerusalem, naguba pang templo, ang tanan ginpangdala sa Babylonia. But ang Babylonia wala nag-stay long. Correct. Nahulog gyapon siya. Succession sa mga nasyon kag ti subong ang Babylon hindi na matawag naton nga Babylon but Jerusalem stayed. Ang Jerusalem ara lang gyapon, syudad sa Jerusalem. Pero ang Babylon subong hindi na nimo makita.
ruins na lang. Na-ruins na lang. So, and that's the literal Babylon. Yeah, literal Babylon. Daw amo man na, pastor, ang spiritual. One day, subong ni Jerusalem daw kita nga katawan sa Ginoo daw gina-trample, ginalapak-lapakan lang. And then God allowed something to happen to us. Ngati, mga pobre kita, support na noon, mga captives kita. But in the end, Jerusalem will be a city where we will dwell with God. Yes. Amen. Padayon, pastor, siya. So, amo na mga kautoran, no? Suliton ko lang, ining Armageddon, hindi ni sa mga nakita nato sa mga salida. Salida. Oo. Kag ginapatihan sa evangelical Christians nga gubat ni siya World War III sa ginsiling pastor, no, this is the final battle between good and evil. Yep. So it is a religious conflict. Yes, that's why sa aton nga leksyon sa Wednesday and Thursday ara da pastor. Oh, nga similar sa Armageddon ang Mount Carmel experience. Na. Correct. Ang ano tong pastor, ang Mount Carmel experience nga si King Ahab sang Israel, no, ginpangita iya si Elijah. Kay si Elijah amo ang ginahuna-hunaan ni King Ahab nga naghatag confusion, naggamo sang bilog nga nasyon sa Israel. Correct. That's why sang ila to nga pagkita gani ikaw si Elijah nga amo ang naghatag kagamo sa bilog nga nasyon. Yeah. Mga kauturan, may punto man dira. No, one day we will be like Elijah as well. Oh, nga kita amo ang basulon sang kagamo sang kalibutan. Kaangay pastor si Elijah ginbasol sa ano ning famine. Nga si Elijah among nag-cause ng famine, nga walay ulan, may kagutom. Amo man na mga kauturan, let us beware and be aware nga one day kita nga mga katawan sa Ginoo will be accused as well. Correct. Labi na kung wala pa kita marka, so forth and on. We will be sa ilang pangunauna sang kalibutan, sang political power sang kalibutan, nga kag spiritual power sang kalibutan, nga kita nga mga nagabantay sang Sabado, amo ang kabangdanan sang tanan nga mga problema kag mga kalalatan sa kalibutan. But nevertheless, si Elijah nagninaugon. Sila niya, hindi ako, amo ang kabangdanan sang problema sang Israel, kundi ikaw hari kagang imo nga mga sumulunod. Ti amo na mga kauturan. So that's why gin-challenge ni Elijah gani. Sa aton nga Thursday nga leksyon kay balo kita sa mga kauturan nga 1 versus 400 prophets of Baal. Kadamo pastor. Kadamo, you see. Ti amo man na sa aton pastor. Millions and billions versus few. Pila lang ka mga katawan. Kag hindi gani pastor, hindi gitanan nga Adventista, I'm sorry to say. Nga hindi tanan nga Adventista makonsider as Elijah. Oo. Di damo pa sa Adventista pastor nga madala pa niya, mamarkahan pa niya sa agtang kag sa may kamot. But nevertheless, kita nga mga few. Gin-count ko na mga kauturan ako. Kita nga mga few. Yes, because we are really convinced. I hope that God will help us. That we are really convinced that in the end, we will stand firm like Elijah, like Daniel, like the 3 Hebrew boys. Nga nagtindog, bahala patyon, bahala hindi kakaon, bahala ihaboy sa kalayo, magapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Yes. Pastor, ano tong dugang pagin-emphasis nimo sa panahon nga si Elijah nag-challenge that's why ang punto dira nga great battle royal na between good and evil daw amo na ang Mount Carmel kag ang Armageddon nga term. So amo na pastor, no, sa nakita nato sa ang istorya makita naton sa 1 Kings 18 chapter 18. Oo. The 1 to 40. Makita nato na nga si Elijah siya lang isa. Apa ang kontra niya damo-damo 450 prophets of Baal. May 400 pa nga mga prophets ni Asherah. Kadamo. Pero ang natabo dito pa sa nagmandaogon siya. Oo. Sa against sini. Kag nakahimo siya sa dako nga revival sa Israel sa tungon. Kag ang isa pagid ka punto pastor sa istorya ni Elijah kag ni King Ahab
nga ato ang mga 40 o 450 ka mga prophets ni Baal ginpamatay. Ginpamatay to. So amo man na mga kauturan. Nga in the end pamatyon sang Ginoo ini ang Babylon. In the end ang false teachers, false prophets. Ang Babylonia madagdag kag patyon gid sang Ginoo. Yeah, kag nakita na to pastor nga it does not pay gid pastor nga magpasakop kita sa Babylon. Kay nga aman anti sila itagbong dito sa linaw nga kalayo nga makita nato diri. Ila pang mabaton pastor ang 7 ka mga kalalatan. Yes. Nga wala gid sang simbog sang kaluoy sang Ginoo, no? Because this is now act of judgment. Yeah. Bangon sa ilang pagsikway sa kamatuoran kag kalawasan. Mga kauturan, nakadumdum kita sang istorya ni Elijah dito sa Mount Carmel. Nga iya tagaan gin challenge siya ang mga Baal, propeta ni Baal nga may 2 ka baka. Inyo ang 1 ka baka, ako na 1 ka baka. Maghalad-halad kamo dira, magpangamuyo kamo ti. Ang pangamuyo sa mga Baal ni ang propeta ni Baal halin sa agas tagin maghapon nga basta ila na sakiton ang ilalawas ka dinugo na sila ginakadlawan sila ni Elijah nga basi katulog inyo Dios o kun may ginkadtuan mo sige singgit pa kamo sing maayo dudway pa nyo singgit sige sila singgit hasta nga nakapoy na sila nagsurrender sila. Si Elijah ya sa aton nga istorya kag sa Biblia nagsiling nga ang iya nga baka iya gintunga ginbutang iya sa halaran ginhimo iyang ang halaran nga 12 ka mga bato ginbutangan sing kahoy ginbubuan pa ka 3 ka bisis ng tubig. Kag mga kauturan ang mga propeta ni Baal halin sa aga hasta maghapon nga chanting nila nga panawag nila kalawig-lawig sang ilang mga pagpanawag pagpangamuyo wala gin sabat whereas Elijah just prayed a short prayer. Gabay lang ang iyang pangamuyo immediately may kalayo halin sa langit. Lord, let these people know that you are God. Ginoo, pabalay ni mga katawan nga ikaw amo ang Dios. Ara dayon ang kalayo. Yan. Kag sa tapos sina ang mga tao repent, naghinulsol, kag siling ni Elijah, dakpan nyo ining mga 450 ka mga kwan. Nobody will escape. No one will escape. Kag gindala nila sa river of Kadesh. Yeah. Kag ginpamatay dito mga kauturan. So, ang punto is that one day, God's people, we are the modern Elijah nga magmadinaugon. We will stand despite we are alone. Kung magpalagyo man ang aton niya mga parente, aton kabahin sa aton nga panimalay, nga masubo kita, nga maglalapa sila, but let us stand alone. Padayon kita makutran because Amen. ang kadalagan, gintigana, kag gin-assure, ginpasalig sa Ginoo, nga in the end, God's people will be victorious. Amen. Yes. Na-mentionar ni mo pastor ang kalayo bala. Kag it's amazing pastor sa atong pagtuon sa nagliligad nga ang ini balang 3 ang dragon, ang sea beast, ang sapat halin sa dagat kag ang halin sa duta. Kag kung pagkadto nato sa katapusan ng mga chapters, ining halin sa duta pastor nga beast amo ni ang false prophet. Oo, ang dragon, ang sea beast, ang sapat, kag ang sa false duta. prophet. Oo, So this is apostate Protestantism sa atong pagtuon. So ang ini nga sapat pastor halin sa duta o kon ang false prophet, maghimo man siya milagro kaangay kay Elijah. Nga magpa di ba pastor na ato na nagian sa pag nga magpaano man siya kalayo halin sa langit in the sight of men. So but silingon maghimo man siya sa mga milagro nga unless nga kita na napasad lang gid sa Biblia magtalang gid ata Madeceive kita. Madeceive gid. Kaya kita mo mga milagro mo. Yeah, kita man nimo nag-ayo ang Di ba sa TV kita mo ng mga miracles nga. kag kanami man sila. Kanami man sila maghambal nga sila mo halin gid sa Dios. Do kanami man sila ti may mga miracles man sila nga ginahimo. Kag may mga kadamo daw may mga revival man nga nagtabo mga kauturan. Pero unless mga kauturan nga kung hindi kita well grounded sa kamaturan, madalagid kita mga kauturan. That's why mga kauturan, hindi lang kita magpasagad-sagad mga kauturan sa aton nga pag-alagad. Let's be
Be faithful and be sober sa aton nga pag-alagad. Magmanatuod na kita mga kauturan sa aton nga pag-alagad because the time is short. Hindi na ang panahon taas pa. Gamay na lang. So if there is a time nga kita magminatuod na nga magbalik sa Ginoo, now is the time. Way ta kay balubuas mga kauturan. Kag let us remember nga ang kadalagan pastor sigurado. Amen. Oo. Kung hindi kita ya kabahin, kag hindi kita ya firm pa sa aton decision nga bisan magkinaano mo padayon kita, kag kun mamarkahan kita, I'm sorry. Wala gid kita. Yeah. May isa ka punto man diri pastor nga dapat naton bantayan siling sa alagad sa Ginoo nga ini gining fall of Babylon pastor may katumanan ni siya, may story, may prophetic fulfillment. Kag nakita ta pastor nga tuod ang gihambal gid sa balang kasulatan kag sa Pen of Inspiration Sister White nga ining fall of Babylon will be complete, no? Maging complete siya when the church, no? Ining mother church will have full unity with all the nation, with the world throughout Christendom. No? Sa tanan nga mga pungsod sa Christian nations, kung maisa na sila. Maisa na sila. So then, siling, it will be fulfilled. Yes. Kag nakita natin ni pastor kini mga ecumenical movements. Kita tagid no ini nga direction of unity. Yes. Tanawa aton ang bag-o lang gid sini nga mga pinadlaw, abi na nato mag-inaway na ang Russia kag ang America kag North Korea pero anong natabo? Bag-o lang. So unity. Muni ang agenda man. Yeah. Kaga muna makauturan ang agenda sang kalibutan. Nga everybody will unite. Mga kauturan, dapat naton ini timanan. Nga when all the nations will unite, because one day all nations will unite, that will be fulfilled. And that's already the fulfillment of prophecy. Yeah. And then if I gaywa na ta time pastor ako lang masiling like di man ta, we want to make it clear nga we are not against unity. Yes. But what we are pastor nga kung mag-unite kita nga i-sacrifice ta ang kamatuoran. Kay personally pastor nagdala ko sa atong mga students nag-attend kami sa Wali, nagsilingid ang pastor sa isa ka sa Sunday keeping church. Dala nato atong theology pastor abot kung dito ta kato pastor. Silingid niya di na importante ang doktrina. Let us set aside doctrines. Let's unite. Let's unite. Si Jesus. Jesus is enough. Yeah, Jesus is a God of unity. Is a God of unity. So i-fulfill taning prayer ni Jesus diyan sa mag-unite kita. Doctrine divides, Christ unites. Do kanami pastor. Do kanami nga do mapatihan gini mo, but at least kita na kay balong there is something different right there. Yeah. Nga once people will cry for unity and that unity comes, I tell you, that's the beginning of the end, the fulfillment of God's prophecy. Mga kauturan, wala giguro namon mahatag ang tanan, the same, but nevertheless, ang mga